Sa Good Vibes, malapit na lang mahatagan sang katumanan ang luyag sang kooperatiba sa mga Iloy nga magsugod sang negosyo nga kapihan. Paano aton hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Si Bona Cordova sa tuanay nagatrabaho sa pantry sa isa ka BPO company ug aling bangod sa pandemic namuhin sang tawo ang iya employer kay kalabanan sa mga empleyado naka-work from home. Gani nawad-an siya sang trabaho. Single mother siya kag may 3 ka kabataan. Para maigasto sa pangadaw-adlaw, nagalibod siya sa mga pagkaon. Isa siya sa 15 ka mga miyembro sang RCC Cooperative nga natagaan sang libre nga livelihood training sang Technology and Livelihood Development Center. Puto nga may kalabasa kag malunggay ang isa sa mga gintudlo nga recipe sa ila. Nalipay si Bona nga dugang naman ini nga ihibalo para sa iya. Ako niya daw, ano lang to yan mo daw, als-als. Ti iniya may matunan kapag idya. Aktual gid dyan. Lain ang magtuon sa YouTube sa aktual. Oo, lain. Kay tungod? Tungod niya, wala tiya gahambal daw, humon mo lang tiya. Isa lang si Bona sa mga nawadaan sa trabaho nga katapos ang kooperatiba sini nga pandemic. Sunod sa ida presidente nga si Marlene Espino, bangod kadamo sa nawadaan sang obra sa iya nga mga miyembro, nag-ayo siya sa Rotary Club of Metro Bacolod nga buligan sila sa training. Gusto nila i-convert sa kapihan ang ilang multi-purpose center para may income ang ilang mga miyembro. Ang ginano namon nga mga coffee shop na lang kag na pandesal para ang akong member na may income man kada adlaw. Pila ka mo kabilog, ma'am? Bali sa subong 15 lang kami kabilog. Si. Ang pulo kabugwason sa Barangay Mansilingan, ang adopted community sang amo nga club, ganiliwat sila nga ginbalikan sang Rotary para mabuligan. Sa bulig sang TLDC sang Negros Occidental Government, gintraining sila para makahibalo sila sa pagbake sa mga pagkaon nga manamit ipare sa kape. Sunod sa presidente sang club nga si Giants Salgado, hindi nila gusto nga magduho lang sa material nga bagay sa sini nga mga Iloy. Gusto nila matagaan sila sa training nga ila magamit bilang pala nga buhian. Ang ilang heart sa community is maubra sila sa, mabaligya sila sa kape. So, partner sa kape, ini ang mga pandesal, ini ang aton mga cookies para sugudan nila. Kag sa bulig pagid sang Liceo de la Salle Department of Advocacy, natagaan pagid sila sang libre nga oven para makasugod sa ilang nga pagbake. Luyag sang Rotary nga sa ila mismo nga mga miyembro sa kooperatiba magahalin ang kapital sa ilang pagnegosyo. Ang ila mga capitalization magahalin sa ila Okay. para i-value nila ang ila mismo kwarta. Then after that, at the end of the year, they do profit sharing. Plano sang kooperatiba nga magamot-amot sa tag 500 pesos kada isa para makasugod. Ang ilang multipurpose center ang iga-renovate man sa bulig sang isa ka paint company. Para kay Bona, simple lang ini nga bagay nga ginamot-amot sa pribado nga sektor pero dako ini nga bulig sa mga parehos niya nga nagapanghimakas sa kada adlaw. Obra-obrada ko nung sinuda, mga tawag-tawag eh. Oo. Obra-obra. So kung makakapihan ka, muna ako siya nga bulig para sa inyo. Dako gid siya nga bulig eh. Sabi estudyante pa ko. Nagalaom sila nga sa simple nga kapihan, amat-amat nila ining mapadako kag bangin source of income sa mga katapos ang kooperatiba.